Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Public Employment Services Office kag Iloilo City Community College nakakuha sang pagkilala. Kag baganihan nga si Andres Bonifacio, gindumdum subong nga adlaw. Madamo sa pagkilala ang nabaton sang Iloilo City Government subong nga tuig. Inabangod sa sinsero nga serbisyo sang alkalde sa mga Ilonggo. Matapos na angkon sang syudad sang Iloilo ang back-to-back Gold Award para sa Mobility Awards kag Bike Lane Awards. Duha pa ka mga departamento ang nakabato naman sang award. Nabaton man sang Iloilo City Public Employment Service Office ang Best Virtual Job Fair Implementer for 2021. Sa pihak sang pandemya, wala nagauntat ang peso sa paghatag sang oportunidad sa mga Ilonggo nga makatrabaho. Samtang, ginpasidunggan naman ang Iloilo City Community College sa gawad parangal for higher education institutions sang Commission on Higher Education. May Certificate of Eligibility man ang ICCC para sa scholarships program sa idalom sang Republic Act 10931. Subong nga adlaw Nobyembre 30, ginadumdum sa mga Pilipino ang Bonifacio Day. Ini ang may dako nga papel sa padayon nga paghatag sang importansya sa kahilwayan sang pungsod Pilipinas. Para kay Mayor Jerry Treñas, hindi lang simple nga pagdumdum o konselebrasyon ang Bonifacio Day. Iniisa ka okasyon nga nagasimbolo sang kahilwayan nga dapat ginapakigbato. Para kay Treñas, madamo nga mailonggo ang kaangay kay Bonifacio. Padayon nga nagapaniuha kag padayon nga nagabato. Subong nga adlaw ang mga ika-158 nga kaadlawan ni Bonifacio. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.